Ginahabyog-habyog. Masuka ko. Kung nagpakita ka mo sa lugar para mag-unwind para sa weekend, pwede mag-overnight, pwede for the day lang. Kag, malapit lang sa Bacolod City, 30 minutes nga drive. Ini ang lugar para sa inyo. Ura-urada nga hagaray. Ang lapit na bala para makabalik na yon. Kag hindi kapoy i-drive pero patawhay gidyang lugar pag abot mo. Ina ang aton katuan sa sining episode. Mga 30 to 45 minutes lang nga drive halin sa Bacolod City. Palabot mo na ang Urada Resort and Cafe sa may puro kalubihan, barangay Iglawaan sa Banwa sa Bursa. Ara lang sa Google Maps for directions. Napalibutan ini sa mga fruit trees. May mga rambutan kag puno sang lansones nga nagapalibot. Ang mga kakahuyan sa palibot nagadala sa relaxing nga ambience. May kalan-an, may for the day nga cottages nga pwede mag-accommodate sang 10 to 15 persons. May mga umbrella cottages nga good for 4, kag may pang overnight man nga room. Kung trip mo naman mag-ala tree house nga cottage, may ara man sila. Kung gusto mo naman niya mag-camping, may camping grounds man, dala ka lang sa imo nga tent. Kung trip mo naman magpatawhay sa duyan, kadamo sang pilian diri, piyo ala nga wala sang saskuhero. Ginahabyog-habyog. Masuka ko. Initanan ng mga facility na palibutan sa kakahuyan. Agaw atensyon ang ini nga nagaidas nga A-frame cottages nga himo sa kahoy. Nature trip ang vibes pero ginpatahom lang ang tululugan. Para sa lugar nga Kalingawan, may malapad nga swimming pool sa tunga. May cottage sa poolside nga maka-accommodate sang 15 persons kag may tables nga pwede magkape-kape. Kape ka, samtang nagaatubang sa sini nga view sang Mount Canlaon.
50 pesos ang entrance fee, kag 100 pesos naman para sa swimming. Pero, wait, there's more. Kung mag-rent ka sang cottage, libre na ang entrance mo kag ang swimming. I-check lang ang ilang Facebook page for room rates. May harap man sa pagkaon kung wala ka sang dala nga pagkaon, pwede ka man ko-order sa ilang restaurant, pwede ka man mag-order sang kape. May nakamuno sa akon nga manamit diri ko nung ilang halo-halo. Kanugon, wala tagid matilawan ba? Next time So kung may gulpihanay nga hagaray for the weekend or bonding sa mga office mates, barkada kag pamilya o kung dalag ko nga grupo, pwede ka mo dere. Subo nga balik na sa normal ang tanan, hindi naman pagkalipatan yung suportahan tang aton ng mga local tourism industry diri mismo sa Negros. Para updated ka sa mga episodes ang Tripeng Dirumi, follow ang mga Facebook page o YouTube channel, Digicast Negros. Ulupod kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo Kaliang, Tripeng Dirumi!